Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo. Sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa Provincial Capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon BBB, Aksyon Balita, Banat Bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Martes, ikawalong adlaw sa bulan sang Setyembre tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan nga nagpamati sa aton sining pagpangalagad na sa Aksyon BBB. Steady pulse lang kamo dira kay kaming bahala sa pagdala sa mga balita samtang pa miyo kamo sa inyo tagsa ka mga puluyan bahugid kabudlay mga kaksyon. Sige pa subong ang meeting sang mga officials na diri sa syudad sang Bacolod angot sa pagpatigayon sang MSCQ diri sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Kay buwas na tala na nga mag-aabot diri sa syudad sang Bacolod ang hubon sang National Interagency Task Force kag pila pa ka mga officials angot sa sining MSCQ nga implementasyon. Sige, sa mga kabudlay gid no, sa may mga trabaho bala kag sa nagasalig lang sa isa ka adlaw may yara sang bilit-biton. May lang ya kunda mo pundo mo kay sling mo mangumprata today para sa isa ka semana pero te amuning sitwasyon naton daw laban gid ni sa siling sang iban daw laban gid sa pangamuyo ni. Ay, oo, gid.
Ang problema, mga kaaksyon, kay kung limitahan ang tao nga makagwa sa ilatag sa mga pulian bangod sining pamahog sang COVID-19, ano ay hanang matabo, no? Ay kabudlay gid nga sitwasyon, no? Sige lang, lantawon tani karon kung ano ang mangin resulta sang meeting nga ginapatigayon sang mga officials diri sa siyudad sang Bacolod. Upod ang pinaka mga representante gikan sa National IETF kag sa region man mga kaaksyon. Matapos nga effective today until September 30, ang siyudad sang Bacolod ang ginpaydalom sa MECQ including ng Western Visayas, ang bugos nga Region 6 mga kaaksyon. Sige, kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan kabayonta nga okslang kamo sa sining adlaw. Kabayontang iban sini ka timo-timo na sang palanyagahon para palanya puno naman ang preparahan ta. Gamat jutay ang mga salakyan diri sa palibot sang syudad sang Bacolod ho. Sa mga di pasayrong salakyan do, kaina lang sang agang may volume, pero as of today sa pagpangalagad sang aksyon BBB nakita ta mga kaaksyon nga do gamat laka ang salakyan kag di pasayro. Sige lang, way pa man makapagwas ang nagakaigo nga mando kag kunano ang dapat sundon sa MECQ. Sige lang, no? Importante naka-face mask kag social distancing ang himuon ta, no? Wala man ta pierdihon kung naka-face shield, naka-face mask kag social distancing lamang, no? May mga binasulay, never nang kita magbinasol mayara kung kaisa nga gasiling baw amo na ning resulta, pero tiyanhon tanabi importante lang ara lang kamo sa inyo tagsa ka mga puluyana nga wala sang dapat nga kadtuan sa sining adlaw. Mas maayo nga magpabilin lang sa inyo tagsa ka mga puluyan. Sa kinandan ka pangamusta kita sa mga kaaksyon ta sa kabarangayan kag kapurukan diri sa palibot sang syudad sa Bacolod, sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental kag sa oriental side man mga kaaksyon, no? Kag kalakip man sa bugos nga Region 6, kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan kabayonta nagatutok na kamo diri sa aton sining balitaan sa Aksyon BBB. Sa mga kaaksyon ta dira basi matingala kamong way kita live sa inyo sining mga monitoring set kay on trouble pa kag gina-check pa sa aton sining mga technical men ang area sang transmitter daw sinudlan na niya sang bagangan niya nga. Nag-broadcast kita via Facebook Live diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Sige, inopdanay kita, tubtob kita sa takna launa 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Sa kinandan, ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB? 500 sa 700 ka mga ginswab sa mass testing sa Talisay positibo sa COVID-19. Mayor Lizares ginmando ang expanded contact tracing. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, balita ni Aksyon Dale Salazar, business sector ipalambot ang ila mga sentimiento kay IETF Visayas Chief Implementer Feliciano angot sa epekto sang modified ECQ sa Bacolod buwas nga adlaw. Executive order angot sa MECQ tubtob karon wala pa makagwa.
Samtang sa balita naman sa Bacolod City Police Office, balita ni Aksyon Eden Abuso, bangkay isang isa kalalaking nasapuan sa barangay 35 sining nga aga. Investigasyon nagapadayon agod nga kilalahon ang among nga biktima. Sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, balita ni Aksyon Brian Morden, nokpo nagpasagod baboy sa mga pigado agod likaw maghimo sang krimen. Tumayo maning ideya sang mga kapulisano galing ti mayugid kung kaisa nga may palangabuhian ka man mo. Bisan sa uma-uma ka subong daw mga kasapatan na gid man ginapadamo nila plus ang mga tanom-tanom nga ginagmaya. No? Amo man lang na kung kaisa nga kung way kita trabaho, magro pananom kita kag magsagod sang kasapatan ilabi na sa mga baboy. Ay puwerte. Samtang sa balita sa patrol, balita ni Aksyon Eden Abuso, transport sector nagapilar kay Mayor Bing nga ipa-review sa NITF ang rekomendasyon nga ipaidalom sa MSCQ ang syudad. 50% sa mga dipaserong salakyan naguntat na sa pagbiyahe. Amo ni gring rason nga laka-laka gawang nga mga dipaserong salakyan nga makitanta diri sa palibot sang syudad sa Bacolod kay almost 50% pagid lamang sang mga salakyan ta ang nagabiyahe. Samtang balita naman sa kay Aksyon Percival Villamor sa out of town sa syudad sang La Carlota, suspect sa pagpangluthang arestado. Samtang sa aton sini nagapangunaman nga mga balita nasyonal gikan sa kay Aksyon na Dorel Cabato, gobyerno plano iban ang home quarantine. Samtang DNA nagpahayag kay DepEd Secretary Briones nga hindi kinanglan tudloan ang ahinsya kung ano ang ilang nga himuon. Samtang maki-update ta sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huli. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines mabatian ta sa diniginamang madugay sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Samtang nagaro paliwaliwad ang halos kalabanan nga naka-tune in via Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod, ginabi-abi ta na kamo nga yara kamo sa aton sining Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod. Kag sa aton sining website sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph. Kag sa aton sining mga YouTubers sa mga YouTube nga naga-tune in via Aksyon no Radyo Bacolod. I-check lang ninyo dra sa aton sining YouTube. Kay tinguan ta na karon nga mabasa, ipadala lang ang inyo sining mga mensahe, mga kaaksyon, no? Sa way mga Facebook, kagway mga cellphones nga maka-tune in diri sa aton, medyo pasensya gid. Pero basi anytime today, magabalik man kita sa kahanginan. Ayos! Sige, daligid lang mga kaaksyon na, standby yan ay matagda pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligidawang madugay. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid Ayos, sige namyaw tanay sa sining mga inoras, may lang pagpamati kay June Marlon, Action Rex. Inquire ko lang kung may problem ang signal sa EM radio. Wala gid signal ang EM radio ko sa DYEC 684
Correct gid, Sir Marlon, no? John Marlon. Ay, puwerte. May trouble pa ta today. Ginasigahom ta nga within this day, mabalik man kita sa kanginan. Sir John, thank you so much, gid. Kay Labayon Eduardo Jr., watching live sa Doña Juliana, mayong Udto Rex. Thank you so much, Sir Eduard Labayon, no? Jr. Kay Merinin siya Pabiano, good morning, Action Radio. Action Rex, greet ko lang, kulang gid adlaw ko kay wala makapamati drama This Is My Life. Paanong radio kung nagbisyo di ma-locate ang Action Radio? Absent ko subong, more power. Sige lang basi dugay-dugay Gina-check pa to sa aton sining mga action men, no? Mga technical partners ta. Kay Carlos Gulaher, may lang pagpamati kag happy birthday lang sa anak niya nga si Charles Gulaher kag si Tita Virginia Vallejo. Happy birthday. Halin sa kay Carlos Gulaher, no? And sa kay Kagawa Dimbong Jocampo sa Barangay Maaw. Good no, Action Rex, pahunay-hunay kami di anay kay ECQ kami di sa Maaw. Gani man. Sige importante lang nga sundon ta kung ano ang health protocol nga ginapatigayon sa aton sining local government. Milagros Cesar Alet, may lang nga pagpamati. Jocelyn Civita Ulak, good PM lang. Kay Joe Freystop Literary, bation ta si Mama Mary. Happy birthday, Mama Mary. Gani man. Ayos, Emmanuel Lacson Sr., may lang nga pag-monitor. Why pa, Sir Emmanuel, no? Gina-troubleshoot pa to sa aton sining mga technical partners. Kay Luisa Bianan Kaongga, may lang nga pagpamati dira sa Maaw kay Dora Tani Teray Sabago. Ayos. Ganggi SJ, may lang nga pag-monitor kag sa tanan nga pamilya sa La Carlota, kag kamusta watching from Switzerland. Thank you so much, Ganggi SJ. Kay Lunila Tarosan sa corner Gatuslaw San Sebastian, may lang nga pamati dira, no? Kay Leia May Navarro, may lang nga pag-monitor dira sa Mansilingan. Kay Grace Smithon Casin sa Manbel Royal, may lang nga pag-monitor dira sa Panukoy. Good PM lang. Kay Sir Edwin Pinida, may lang nga pamati man. Merlig Dolido Magallanes. And kay Eme Esmeralda Dolido, may lang nga pamati kay Tatay Elias Dolido, sang Barangay Paluma, Valladolid. Ayos, thank you so much. Kay Jomong Caltorilla, kay Lian Tadina, good PM lang. Kay Jonel Thunder, wala na pundo budget para sa MSQ, sir. Gani man. Heaven, may lang nga pag-monitor kay Jonel Casipli Lameres. May lang nga pag-monitor. Alex Fuentes, sir. May lang nga pagpamati. Kay Ami Hinereza Infante. Hello, Sir Rex. Watching from East Homes 3. Hay lang sa pamilya Torre. Sila ni Cone, kag sila ni Pipoy, kag Amok, kag sa Aqua East sa Tubigan. Gapamati man di sila, no? Ayos, thank you so much sa Ami Hinizera Infante. Kay Rod Kozawa, may lang nga pag-monitor dira sa kay Rolando Diaz, utod ko dira sa Bago City. Thank you so much, Gid, sa siring mga tinio, no? Kay Bambi San Roque, coach, may lang nga pag-monitor dira sa Victorias. Kag Team Barako sang Jigs Barako Center. Sige, daligid lang ha, mga ka-aksyon. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio.
Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Puling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippines Standard Time, las 11:20 na nga oras, 11:20 na mga kaaksyon. Sige, ugalion tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Adlaw-adlaw, wala ka nang hahanapin pa, siling sang amigo ko, ha? Tumar lang DTX 500 kapsula, mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:22 na nga oras daw kadasig lang sang oras tanong do ginaalas siya lang ho. Dre kita na ho sa balita nasyonal mga kaaksyon. Gobyerno plano kunong iban ang home quarantine. Ay di na nagpahayag kay DepEd Secretary Leonor Briones nga hindi kinanglan tudloan ang ahensya kung ano ang ila nga himuon. Way pagani katapos-tapos ang DepEd ni nagintra naman sa DNR. Samtang COVID-19 updates mga kaaksyon sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo News Center Report. Yari ang kaundan na sa mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod. We have Aksyon na Dorel Cabato. Aksyon Doors, good noon. Yes, Action Rex, may udto kag sa aton nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Ang gobyerno nasyonal ginaplano nila sa karon nga iban ang home quarantine agon mapunggan ang transmission sa COVID-19 sa mga nagapuyo o kon kaupod sa mga puloy-an. Sunod diri kay Interior Secretary Eduardo Anyo, iban nilang home quarantine bawod mayara man sa mga COVID hotels sa diin maghimo mag-isolate. Ang mga infected o kon ini balang nag-ayo na sa COVID-19 pero kinahanglan pa nga mag-extend sang ilaya nga quarantine period. Galing ti sa prangkang istorya Action Doors, kulang-kulang man ang mga quarantine facilities nila, especially ng mga hotel dire. Masarangan nila, Action mga Rex. OFWs man lang, tingilisaya. Ka-conflicting Action Rex. Kaya di ba may mando ang National IATF nga ang mga OFW nga nag-abot halin sa Manila, paabot rin sa probinsya ay home quarantine. Subong, ini naman ginaduso nila nga iban naman ang home quarantine. Ano ni nga, hindi mo sila mensindihan naman. Tido ka conflict bala Action Rex. Ano gid bala, no? Nung makapamangkot kita kisa, ano gid bala? Na nakapon. Ti galing kay ayambot sa kanding. Ti amo na. Kung ano lang nila, mapinsara na mo nang ipatuman nila. Yes, agad-agad po na pala dayo na. Kay kabalo ka Action Rex, ang ini nga plano nga pagban sa home quarantine. Posible subo nga semana kung ipatuman. Do pareho lang kagabi sa MECQ sa Bacolod. Nga pagambal kagabi, dahil subong nila dayon. daw pamatyaga nila ang pundos ng gobyerno daw pamatyaga nila daw ara dayon. Sure. Sipon mo kung magpatuman sang isikyo, i-lockdown mo mga areas dire kag wala sang biyahe, anong i-support mo na sa mga ultimo nga drivers man? Gani man Action Rex. Kaya under daan sa MECQ nga ginatawag Action Rex,
bawal gidra public transport, Oo, di ba? wala sang public So, transport. nakakabudlay. Wala Tilang taon. biyahe. Sus. Lantawon ta kung may mga adjustment karon nga paghahimo ng syudad kasi Mayor Bay natalana nga magpagawa sang iya nga executive order. Nag-meeting sila actually kay na sa ngaga pa sa Subonga. Sige pa meeting nila. Ginadihon na nilang implementasyon mo kay buwas maabot ding mga pila ka mga opisyal sang IATF National Black Condors. Dapat iplastar na nila kung anong plano nila. Ang problema pag Action Rex, kay kung mapagawa karon si Mayor Bing sang EO, basi pag meeting la boss, may bago Lain na naman. Lain naman. Amo gid ni ang amo gid sila nga kalaula tatanan. Ay kala. Kasi importante ang gwa sa mga Pinoy dire, especially ang Bacolod noon, kay kung ano ang ginapatuman sundon ni nila. Pero sa prangkang istorya, kuan ginamo balabag sa ila. Gani man. Panimuot kay Tiamako mo na why din sila makuha sang kalanaw ni Lacson Dorsman. Correct, Action Rex. Amo Munang na yung isa problema. ka kwanda. Kaya butang tamay trabaho, bawal public transport. Ano sakyan? Ano sakyan wala gid mapilitan ka kung kabalo man ta pila ka porsyento nga ding nagasalig lang sa biyahe man sang di pasayrong salakyan. Correct, Action Rex. Wala sakyan anong matabo siniman. Amo to gani may mga gapamangkot gani nga sir na dulong na to namon kay ginang pasahero ti wala sa sakyan karong puli kung tato namon biyahe correct. namon ang mga nagatrabaho. Di ta kasabat. Do hindi bisan ako kung may gapamangkot actually do hindi ko kasabat kung ano. Kaya ako ginapamangkot na kung may biyahe kung wala mali ko. Kaya basi mamo kung may biyahe di kung serious Action Rex may biyahe may biyahe ang Baliacar Transit. Sige ang biyahe nila kay actually ang gwa sang probinsya kundi MGCQ sila ya. Kita ya MECQ. MECQ. Sige lang to yung biyahe nila. Although nga may mga banwa kag syudad nga stricto man sila magpasulod pero still sa gyapon sige biyahe sang Baliacar Transit. Correct, Action Rex. Kaya bal niya Ma'am Jade si Balyos ya. Kung magpagawa na sang guidelines si Mayor, kag kung may ara naman sang direktiba halin sa LTFRB, yaon taton ti matuman man sila kon Action Rex. Bantayan sa Action Radyo mga detalye sa Action Rex. So, amo na ang ining home quarantine ipala sa Action Day may message may bago siya nga balita Gani. sige sa iban pagid nga balita national Action Rex ini nga DNR balakaga DepEd naman subong nga issue kay ginpahayag sa nga Department of Environment and Natural Resources sa karon o kon DNR nga hindi kinanglan kuno tudloan sa nga DepEd o ni Secretary Leonor Briones ang DNR. Sabat ini sang DNR matapos sa ginpahayag niya Education Secretary Leonor Briones nga dapat kuno ginbakal na lamang sang laptop kag tablets para sa mga estudyante ang gingasto sang DNR sa Dolomite Stones nga ginbutang sa Manila Bay. Suno kaya DNR spokesperson Undersecretary Benny Antiporda nga sa matuod sa nakaligad nga bulan ang DNR nanghatag na kuno sang 100 ka bilog nga tablet kag pocket wifi sa mga estudyante sa PUP. Te ambal kay Antiporda nagahulag ya kuno ang DNR bisan pa sa mga bagay nga wala sa ila nga mandato. Madumduman nga ini nga pagbutang sang Dolomite Stones or wax sang DNR sa Manila Bay Action Rex. Ginulan man ini sang pakamalaot. Ti suno pa kay Antiporda sa nakaligad pa ini niya kuno nga tuig ginmando ni Presidente Duterte nga tinloan kag panamion ang Manila Bay gani ginahimo man lang nila ang ila nga responsibilidad. Samtang ma-update lang ko sa COVID-19 world record. Sa karon naglambot na sa 27,485,894 ang cases. Ang nagkalamatay diri 896,844 kag ang naka-recover 19,587,125. Sa Pilipinas, pinaka-latest kahapon nga adlaw September 7, 2020. Ang cases sa Pilipinas 238,727. Ang aktibo diri nga kaso 49,931 kag ang nadugang kahapon nga mga kaso 1,383. Ang nagkalamatay nagasaka sa 3,890
matapos may 15 ka mga panibago kahapon na record. Kagang recoveries naman, o naka-recover, naglambot na sa 184,906, kag may 230 o kung 230 ka mga new recoveries na record kahapon nga adlaw. Sa Negros Occidental, sirado gid 1,500. Kay may 99 o kung 99 cases nga nadugang kahapon. Ang Bacolod, 1,924. Matapos may 58 ka mga kaso na dugang kahapon nga adlaw. Pila na lang kag mag 2,000? 76, correct? 1924 mo. Oo. Ay, alam pa mahuli sa math. Pwede pa. Pwede pa. Yes. Sa Kabugusan, yung Western Visayas sa Manaction Rex. Ang Negros Occidental, pila ganito? 1,500 gid, sirado. 1,500 sila? Kita gani? 1,924. Baka dako na sang abansita. Correct, Action Rex. Sa Western Visayas, sa Kabugusan, 6,153. 199 ka mga bagong kaso na record kahapon, kag ang aktibo nga kaso sa Western Visayas 3,029. Ang nagkanamatay naglambot na sa 90 subong matapos may 3 ka mga bago na record kahapon, kag ang recoveries 3,034 matapos may 120 ka mga new recoveries na record kahapon nga adlaw. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dora Kabatu, una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:31 ng aton oras. May lang galing pagsaulog sang iya sining kaadlawan sa sining adlaw kay Tia Bell Campus. Anak ni paring Renz Caglea Campus. Nagasaulog sang ika 18 niya nga kaadlawan. Happy birthday Tia! Tia Bell Campus, no? Dara sa Sumag. Ayos! Sige karon dugay-dugay ang inyo sining mga mensahe ha. Hatagan taig talupangod mga kaaksyon. Ipadala lang ninyo dra sa aton sining Facebook Live, no? Kay hatagan ta inaig talupangod. Kantuan ta ning balita ni Aksyon Dinaboso sa patrol. Manghisayod tanay parte sa reaksyon sang transport sektor. Nagapilar kay Mayor Binghong ipa-review sa NITF ang rekomendasyon nga ipaidalom sa MECQ Modified Enhanced Community Quarantine ang syudad sa Bacolod. 50% sang mga dipaserong salakyan naguntat na sa pagbiyahe. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon Eden Abuso sa Patrol. Aksyon Eden. Action Rex, ang best naman ang report nato no sa patrol sa kay Sir Diego Malacad. Ari ket kagya po Action Rex sa bahin sang Purok o kung sa barangay 35 kung may nasakwan di nga bangkay kaila. Actually po naton ang station master ng Police Station 1 Major Jovel Sidel. Mangisayan kita Action Rex kay bag-o lang ikahalin ang soko ginkuha man sang abi funeral ning bangkay. Sir, kamusta based sa initial investigation meron na wala kita sang identity sa bangkay? Yes, ma'am, na ang as of now, ma'am, na lapatan sa identity sa atong victim or cadaver. Ang kanina initial mga 9:30 mo pina-report na natakpan din founded body diri sa Malipayon Barangay 35. So, hindi na nagtulad din kayo nagkatapular investigation para mag-ito ang puntang cadaver is nakasulod sa sako, ng duwa ka sako ni. Tapos nakaano sa laying nakahigda nakahapa. Tapos din namin nagbangabot man ang soko pagbukas natin ito na nakita natin nga lalaki ang tunsang victim nakatando tapos pag nakapant na gray. Nang initial natin pagod ng investigation ma'am na according sa soko mayroon itang sila sa ulo, either ginampusan siya or may nakita matugadugan siya wound initial. Tapos nahigot ng nylon na color yellow na nakatalit siya. So far, sir, ang mga lokal din sa Barangay 35, wala siya na-identify. Yes, according sa mga tanong mga kagawad, hindi sila kilala kung taga-address na dito. So, possible
may mga something unusual sa lugar, sir? Usually, kung aga, tamo mo sila din mga salakyan, mga kabataan na nagsubaybay. So, pagina, ng according sa initial na pamangkapano natin diri, yung alleged na may salakyan ko ng pula nga nagpundo. Tapos, sumoto, nang nakalakat. Tapos, sige ng bata, nakita sa bata ang tako, may ganing mga scrap o mga inbukadya mo sa kita niya, napatay mo sa lagat sa kanal. Pero sir, sa inyo, pagtanaw, initially lang, sir man, bago lang to ang bangkay to din, sir? Sa ating pag-nalitaw, titinigwa sa panagadik na, duwag ko sa mga ang dado, medyo hindi pagid ka muna sa baligis, paganin mo. Pero ang toko man na matagpamanatang report nila kung ano ang pinatayan ang biktima. Puro na diyan, sir? Puro Malipayong barangay first side. Puro Malipay. Action Rex, basta may additional ka pa mga pamangkot kay Sir Sida. Okay naman lang, pero why gid sa nakakilala da sa biktima? Yes sir, nang division yung pamangkot natin diri ang mga mga kagawad sa mga tanong na tumangkot sa barangay first side. Hindi nila kayo pa kilala sir ang biktima. Pero initially sir, dintong pila siya sa ulo, amutong lampos? Yes sir, nang according to Toko, kaya matasalpaman sila ang Toko, sila sa Abis General. Ang nakita ko sila mo mayara ang agi lampos sa ulo, pero initial pa mga sir lang na final no. Tapos mayara sa ng initial na tumigan siya sa ulo. Kaya may tali sa sa yaliog ng nylon nga ito. Daw ginhigtan pang liog, daw ginkuga. Yes sir, Pero mga more or less anong oras gid ni nakita nila sang mga drasser sa base sa investigation ninyo ining biktima ni? So kanina sir mga around 9:30 ang nag-report ko sa nagtawag sa atin sa station, sumunod yung tigida nakatsumunod rin sa area sir. Pero nakatago nito sir sa sir mo pugunan lang ilamon. Kung may ko makalapay ka, so hindi mo man mo takbot lang nakasabot sa tao. Pero anong posibilidad sir nga ginkargan da siya tapos ginhaboy lang da sa area? Anong posibilidad sir man? Yung atong sang sir gawin ko man sa investigation naton, most probably man dikidula kay nakakita nga pumod laging drop sa diri sa area. Okay. Ang gawin ko natin. Sige sir, salamat gid sir sa tiyempo gid. Thank you gid. Action na din. Sir, salamat yun. Sir, ang Action Rex, si Major Jovel Fidel, nga nagkatugod din mismo sa area. Pull out na Action Rex ang bangkay man, kagindala sa Abbey Funeral. Kaya mo to, hibaloon pa Action Rex. So, gidbala, ang cause did sa iya kamatayon. Kung ni bala ang rason, kasi hindi man nila action count ang tanan ng mga posibilidad, kasi may lampo sa ulo, may initial gunshot, kag may ara kuga pa Action Rex amo na siya ang nakita nila initially. Pero baloon ta nami karon kay wala gid blanco pagid sila as to the identity kag wala man sang pamilya nga may nagkadto although nga kagina ta pa nga gina-report Action Rex no wala man sa may mga pamilya nagpalapit o kung nagpamangkot man with regard to sining bangkay nga nakitaan Action Rex. Pero ano na permi na da makitaan based sa mga tao dra permi da makitaan ning biktima Action Eden? Hindi gid Action Rex actually itong istorya tadi mga lokal man no nga ready to mandok iti pala hindi nila kilala. Hindi nila identify. Hindi nila kilala. Meaning sa mga kapareho sila nga anong obra sinasang mga more or less pila ng edad sina Action Eden? Mga mid-20s Action Rex. Kaya nakita pa man actually kay na. Ginpadala pa da ang picture subong no kay Action JM. Kay mga more or less mga 20s. Mid-20s ni Action Rex ang iya sila nga edad. Naka-t-shirt ni siyang nakasando ni siya nga puti. Kag naka-pantalon. Nakasando puti siya tapos naka-pantalon. Maong ni, maong? Maong? Oo. Why ni tatak ang iyang bayo?
wala tatak Action Rex, plain lang gid nga sando, tapos do ka sa may black nga may faded nga design ining iya nga pantalon. Kay kung nagapamati kamo dra kag kung nadulaan kamo sang himata nga katulad sining ginasuksok palihog ta coordinate kamo sa area sang Police Station 1 kay Major Sedel para mahibaluan ta kung sinugid ni kag diin siya na naghalin. Oh, correct Action Rex, bulubanta gani, yan siguro mga kataason, mga 5'3" to 5'5", Action Rex, kay ginsudlan nga ni sa iya, gintabo, balang duha ka sako. Pero Kaya wala para why nigin kwan, why nigin tahi ang sako. Wala Action Rex. Baligin tabo lang sila nga duwa. Inang isulod mo sa sako ang halin sa tiil, tapos ang ulo naman patunga sa lawas. Oh, yes, correct kita Action Rex. That's why kaina na sang nakita ni sang bata kay manog ang bata niya Action Rex 8 years old nga mang scrap yata ni ang mga yang tuyo ya. Pagbukas niya sang sako, nakita iyang hawakan sang sining biktima. Kaya ang bukas niya sang kabuay sang sako, muna mo asad sa hawak sang biktima, kaya mo to gintawag ng iya amay kaginsugid, nga may nakita siya nga bangkay sang isa ka lalaki. That's why nga iya man nga amay sa kakulba man Action Rex, nagtawag man sang duha niya man kamigo. Pero ginbuksan na da gurong biktima na tapos ginpakita da sa iban why gid sa nakakilala siguro Action Eden. Correct Action Rex, wala gid sa may nakikilala kay ti mo tong ilang nga ang iya to nga tatay dugay na dira Action Rex mo dira nga area ti most probably sa ulo yan na mga itsura kung kilala niya. Pero yato yung tao kay in Action Rex nga biktima wala gid sila sang ihibalo kag wala gid nila nakita bala nga nagasaboy dira nga area. First time to nila nga dira manakita Action Rex kay kung baga kung parawos mo to. Pero why isang nakakita da kay namo na oras nga may nagsulod nga salakyan or tricycle kay do hulong doon man da nga area ano da may nagalabay na da nga mga salakyan now? May kung hungdon Action Rex magsulod makakadto kagid pero tayo mo to ni salihambal sa manog panginhas gina lasing ko may nakita sila nga auto nga pula. Amo na Action Rex ang description nila. Okay. Kay kuno kuno-kuno pa ba lang na tanan alegasyon pa man lang Action Rex kay before kuno nagpanginhas wala pa na ang sako dito sa may kakubunan. Pero paglabay sang auto to nga pulang kolor, pagkadugay-dugay nakita na nila nga may tao na to na halid to. Pagka alas 9, ara na tong sako kung Action Rex. Tapos na time man, yan nakita man to sang bata. Kaya matuyo siya yata ni mga scrap. So, amo na ipamangkot naman actually si Sir Sibel kung na may ara sa mga reported missing person dira sa Barangay 35 o kung sakop sang ila area. Pero ang balya siya ang Rex do wala. In so far, subong recently wala pa man. Pero i-review liwat nilang ila man sining nga mga dokumento kung may ara wala sang nagpa-record sa ila nga missing. Pero amo to, do ka fresh pa ko na Action Rex, no? But silingon, wala pa sa nagdugay sa isa kasi mana. Basi bag-o pa lang siguro, bali inuras pa lang siguro Action Eden. Action Rex, kikita pa man yan personal. Daligidang kay balikanta si Action Eden Abuso paglaragwaya sa sining wipe actually identity ang isa sa ang bangkay nga nakita dira sa area sang Barangay 35 no subong sini gindala na sa Abi Funeral Home sang mga miyembro sang Soko kagang Soko nagconduct na sang investigation pero sa identity wala sa gyapon no. Basi kung may nagpamati sa ato sining broadcast, lihog lang ta, check dira kung may nadulaan nga parts ang inyo sining pamilya, nakasando ini siya, kang nakamaong punch ang biktima, ara na sa Abi Funeral Home. Action Eden? Yes, correct Action Rex. Amo lang itong pangabay man ni Sir Sidel nga basi may ara sang missing dira sa ila nga lugar man o kung ila kakilala, makigaangot lang sa police station number 1 para mapadayon man kag makabulik man sa investigasyon in kaso may ara sila Action Rex sang mga nahibaluan. Ang nakita tapos Action Rex na ang biktima ni galito ka long hair pa sang biktima ni wapon siya.
Oo. Hmm. Niwangon siya between 5'3 to 5'5 ang height, nakasandok at saka dilargo. Amo to Action Rex. Ang description, initial description sa sining bangkay nga nasa Puan dito sa barangay 35. But ito ni Action Rex karon kay nagapakig-angot man kita sa gihapon sa police station number 1 as to the identity man sa sining biktima. Dali halin sa patrol ugod sa Bacolod City Police Office. Ang ilayhon ko na yan ay ang kuano ang parte sa sining pakarunan ko lang ni siguro parte sa transport balaw. Pakarunan ko lang ni Action Eden sa pagpanumbalik mo para makaplastar ka na mayo. Yes, Action Rex, balita gikan sa Bacolod City Police Office, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Eden Aboso. Balita gikan sa Bacolod City Police Office sa mga ka-aksyon ta dirang missing ang parts ang pamilya nga kun sa diin na dula ang parts ng pamilya nyo liog ta check sa area sang Police Station 1 no kay wala pa identity as of this broadcast time mga kaaksyon no sa nagapamangkot nga wala sa kanginan ang aton sining program via Facebook Live kita no kay on trouble pang aton sining transmitter as of this time basi karon dugay-dugay sa mga listeners tang mga kautoran no. Sige, sa iluwantang balita ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ongoing pa actually ang meeting sa aton sining mga city officials angot sini mga ka-aksyon kay ga conference pa preparasyon ini para sa buwas na ini nga pag abot na sang National IETF mga ka-aksyon. Pero effective today until September 30 status ang Bacolod kung mamangkot kamo naka MECQ no? Modified Enhanced Community Quarantine. Kabudlay kung kaisa. O sige lang basta importante prepare lang kamo dira. Way taman ni ginapangamuyo mo, kag way taman ni ginapangayo, mas mayo, prepare lang kamo dira. Kung wala pa si Action Dale, sa iluan tanay si Action Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Ini may kangtanan sa 550 ka sa 700 lang ka mga ginswab sa mass testing sa syudad sang Talisay positibo sa COVID-19. Mayor Lizares ginmando ang expanded contact tracing mga kaaksyon no? Hibaloon ta na we have Action Marlon Hinovia sa sining balita angot sini mga kaaksyon no? Sa mga kaaksyon ta ro temprano pa kita sulod sa aton sining program mga kaaksyon sa kwanang sa special ko mo lang parang tiradahon tani no? Ayos sige daligid lang mga kaaksyon standby yan para sa mga kaaksyon ta nga naga-monitor sa sining nga odto diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. May lang pagpamati kay Joan Cabaya dira sa Manville Royal no? Ga-monitor kay BB dira via Toriano Peratelia. May lang pagpamati kay BB dira sa Country Homes. Kay Zet Alunan, may lang monitor set Alunan no? Kay Action Dale tawag kami dira sa komunikasyon mo Action Dale dira sa Bacolod City Government Center kay basikon sige pa lang paghinunano no sa mga city officials ta. Kay Mama Jilindi Villanueva Consulta may lang pag-monitor. Hello Mama Jilindi Villanueva Consulta no. Ayos sige kadtuan ta si Action Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Pila ka mga balita, may kang tanan sa 50 sa 700 ka mga ginswab
swab sa mass testing sa Talisay positibo sa COVID-19. Mayor Lizares ginmando ang expanded contact tracing kagiban pang mga balita. Yari ang kaudan sa report ni Action Marlon Hinovoy. Action Mar. Action Rex sa mga aga nagkapatawag sang meeting si Mayor Niel Lizares III upon sa mga miyembro sang local interagency task force agud to nga hambalan ang resulta sang damlaglang time out weekend mass testing sa syudad sang Talisay. Kay ang resulta Action Rex sa 700 Talisay nun nga gin kuhaan sang swab specimen gin RT-PCR test 50 gid no bali sobra 50 ang nagpositibo sa COVID-19. Ang kalabanan nagsunrex sa 50 ni asymptomatic no busilingon wa man sa gidabatang asymptomas sa COVID-19. Lubangod sila si Mayor Lizares nagmando sang pag-implementar sa ginatawag na expanded contact tracing, no? I-contact trace yan to mga naka-close contact sa 50 ka mga positibo. Ang taralupang doon dari Action Rex kay ang syudad sa Talisay may manabo-dabo na kaso as of kahapon, September 7, alas 8 ang takna, ang record sang Talisay City Health Office nagapakita nga 209 na, no, 209 na ang confirmed cases sa syudad sang Talisay. May 71 ang naka-recover, may 134 pa ang mga active cases kag ang pinakamasubo diri ay may 4 na Action Rex, no, sa mga Talisay nun ang napatay sa COVID-19. Ang nagdugang bag-o, 3 gid, no? 3 gid ang nagdugang nga bag-o. Ining 3 ka mga bag-o nga napatay, although 2 pa lang Action Rex ang na-post nila as September 5, COVID death number 2, no? 2, 3, and 4 nimo. Ang 2 kag 4 pa lang ang na-post nila, ang number 3, wala pa sila sang datos sa Sunrex. Ang death number 2, 54 anyos ini, nga lalaki, domestic cases ini tanan. Mechanic ini sa Talisay City, taga Barangay Zone 10. August 21 din swab sa, August 23 nag-positive, September 5 napatay ni siya, symptomatic ni siya, ining mechanic sa Talisay City. Ang COVID death number 4 naman, may edad na ni, pensioner, nga 83 anyos, lalaki, taga Barangay Dos Hermanas, September 4 din swab, September 5 nag-positive. Pero, sang September 4 pa lang, sa ginkuhan sa sang swab Action Rex, makaligad ang pila ka oras, nagtaliwan. No? Ining 83 anyos nga pensioner, kag September 5 pa ya, nagwa ang resulta ini siya nag-positive sa COVID-19. Ginakuha ito pa ang datos sa COVID death number 3 kay karon pa sa hapon na Sudrex manaputa si aton ni Jonathan Ialdama kay nagaparayon pag ilasa ng meeting sa may syudad sa Talisay. Si aton ni Ialdama amo ang city administrator ngay sama sa mga nagtambong sa ringen patawag nga meeting ni Mayor. Do busy gid ang mga mayors kag mga contacts na sa mga banwa kag syudad tungod man sa galutak ang COVID-19, no? Correct, Action Rex. Isa darang Do syudad kadamo sa ka syudad sang Bago, man Action Rex. ang syudad da sang Bago pila na gani? Ang syudad sang Bago, epektibo na 12 uno kay Inaya, lockdown Ang Maaw? katapusan nga lang kay Maaw, lockdown bilog nga Maaw Action Rex. Ang rason sina bangod sa Maaw, may 15 ka mga residente nga nag-COVID positive. Grabe, no? Magluwas na may anom pagid ka purok lang galing ya nasakpan sa barangay Don Jorge Anata. Tikwa mo lang na sila daw, adjacent lang ng barangay na. Gani man Do tinuparay lang na sila. gata mo anay lang ni ang rason naman niya sa sining anom ka mga purok kung nga agin lakit man sa lockdown bukod ba yung mga suspected cases Action Rex 14 días siya ang lockdown umpisa subong nga adlaw September 8 tub September 22 pero
nasaad diri sa executive order ni Mayor Nicolas Yolo nga pwede nakakason temprano o kung pwede man nga palawigon depende sa sitwasyon action Rex kung maglala na gid posibilidad palawigon ang lockdown. Ang sa Talisay, balikan ko lang bala kay kundi 209 ang confirmed cases. Sa Ang Talisay lang Bagco, na? Talisay lang na siya. 200? 209 as of Grabe, kahapon no? September 7. Sa Bagco nga nagsulod. Asob nga- kahapon, Action Mar? Yes, September 7. 209. Grabe, no? 5 action rex na health worker assigned sa LGU Talisay. May isa di COVID, may police di ganit yo. Tiya mo nang kahapon nga report na ni Action na Brian Morden sa Talisay nga isa ka miyembro sang pulis. O Bacolod City Police ni siya, taga Barangay Bubog, galing sa Talisay City. Ika number 199 sa Action Rex. 36 anyos ni siya nga lalaki, police officer sa Bacolod City, pero residente sa Barangay Bubog. August 30, ginswab sa tilakip niya sa posible Action Rex sa mass testing. September 4, nag-positive siya, pero asymptomatic man siya Action Rex. May isa diyo, may office manager sa private company, there is Bacolod. Positive man sa COVID-19 nga taga Talisay City. May isa man ka marketing staff sang private company man diri sa Bacolod, taga Talisay positive man sa COVID-19. Duka kanta ni karon kay naboton pa si City Administrator Attorney Jonathan Ialdama. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang Action na Marlon Cadubayo na sa balitaw na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat sa gid Action Marlon Hinovia. Amo ning ay ho, gid bisan din ka lang magliso. Subong grabe gid no. Pero mas mayo gid nga magro andam-andam kita. Kabudlay kung kaisang nga magsalig kita bla. Amakin mo to 200 pila to 205 asob kahapon ang Talisay. Ay grabe no. Kabudlay gid sang sitwasyon. Diri sa ambot pila ang sa mga banwa kag syudad sa probinsya pero daw kadamo gid no. Kadamo gid sang do hindi mo na maisipan tungod man sang naga taas pagid nga mga numero sang COVID-19. Ang syudad sang Himamaylan kahapon ni siya 5 man mga kaaksyon ha. Himamaylan case number 59, case number 60, kag case number 61, case 62 kag 63, 63 ng kaso. Ay pwede no. Sa Himamaylan 31 years old babae. Taga-Agisan gali ni sila tanan no. Agisan sa syudad sang Himamaylan no. Grabe man niya. 18 anyos babae, 26 anyos babae. Kag 26 anyos nga lalaki kag babae pagid apat ang babae dio 32 years old pagid tanan taga-Agisan sa syudad sang Himamaylan no. Kabudlay kung kaisa no. Tamak mo extreme lockdown ang ginimplementar sa among nga barangay. Ti ang isikyo yang lockdown nga implementasyon sa Maaw, sa Bago, area extreme lockdown pagidya ho. Ay grabe no. Contact tracing still going on kag ang mga naka-contact sa sining 5, especially ang pamilya kag mga kaiping nila sini mga kakson ipaidalom sa swab test buwas nga adlaw Miyerkules. Amo ni ang sitwasyon dito sa syudad sang Himamaylan. Pakaronan talang na balikan ta si Action Dale Salazar. Basi makontak na si Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Kay business sector ipalambot ang ilang sentimento kay Interagency Task Force Visayas Chief Implementer Feliciano
angot sa epekto sang modified ECQ sa Bacolod buwas nga adlaw. Buwas na niya adlaw nga Miyerkules mga kaaksyon kag executive order angot sa MECQ tubtob karon wala pa makagwa. Yari ang countdown sa report ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Action Dale, kamusta dra? Action Rex sa kadamo sa mga sektor dili sa mga syudad sa Bacolod. Narito na ang for maligiga issue na ni Bacolod Mayor Bing Nardia in executive order nga nagpaidalom sa syudad sa modified enhanced community quarantine. Umpisa subong adlaw September 8 to 30 Action Rex ugaling hasta subong kadamo siya kung nagahulat Action Rex nga wala pa din sige hapon nakakagwa ang ining executive order nga MECQ kita kay dira mabutang or ma-establisar ang mga specific nga guidelines Action Rex para magiyahan ang publiko ano ang bawal ang hindi bawal Action Rex sa tiyon nga under kita MECQ ang syudad sang Bacolod. Ang sektor sa mga negosyante ang muini sa Action Rex ang itaban sa nagahulat no kung ano mang undan ang executive order Action Rex para magiyahan man ang mga empleyado, ang mga employers kung lagi na allow ang ila sining mga negosyo nga mag-operate sa tiyon sang MECQ. Din-check rin naton ang reaksyon ni Sir Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o MECCI Action Rex. Nasunod sa iya, no business today Action Rex. Muna yung initial no nga reaksyon kasunod nga ginpaidalawang syudad sa MECQ. So buwas nga adlaw, may arasang pagsinapol nga or consultation ang mga opisyal sa Network of Occidental Action Nagkakita din si Sir Frank Carbon ng inusiling hanay nga magkambong sa pining sinapol nga ginpatawag kay Action Rex araman ang IATF Visayas Chief Implementor Retired Major General Mel Felician Action Rex ila sinipalambot ang inating mga concern sentimiento ang sa mga impact kag epekto sa 5 ECQ sa hanay sa mga negosyo Action Rex. Batihan naton ang national guidelines under MECQ suspended nila ang public transportation Action Rex. Ugali, ang Sir Frank Carbon, mayara sa mga industriya or type of businesses na ginatugutan nga mag-operate under MECQ. So, itiyasin nga pamangkot, sinoayhan ng mga empleyado ang makakadto sinusiling ng trabaho kung wala man lang sila sa mga privado ng mga sarakyan Action Rex. Amugin na Amugin ang laban Action Dale, sino man magkakadto sa mga trabaho kung way mga private nga mga salakyan man? Correct Action Rex. Kung mayara man sa mga negosyo nga mag-operate, sino naman ang mabakal or customers kay wala man sa gihapon sang public transportation sa sakyan Action Rex. Kay Sir Carbon, 90% sa mga tao dito sa mga syudad sa Bacolod, public transportation Action Rex ang natining ginausar, tricycle, jeep, tricycle, kag buses para makapadulong sila tining mga destinasyon. Rason, buat nga lauti amo ini ang ila tining isa sa mga appeal suggestion na kung natugutan nga mag-operate ang pila ka mga businesses under MECQ kani kabay pa nga tugutan man nga mag-operate bisan jeep na Action Rex amo ini ang panawagan sa pero kung tugutan ta mag-operate na ang mga negosyo na sino man ang bumalakal na kunang tao kung under sa MECQ nga ginatawag way isang public transport Action Dale nga ginatugutan nga magladay sa Bacolod. Correct Action Rex. Sama na siya ang isa sa panawagan ni Sir Frank Carbon ng MBCCI nga base pala Action Rex sa hindi pagpatamaan na hugot no ining implementation sang MECQ kasunod nga kung mabakal pa dira sa mga essential needs mo ano ni mo sining sakyan padulong sa butika, padulong sa supermarket na kung diin man nga lugar para makakuha dira sa pagkaon o kung kinahanglanon Action Rex rason nga ti amo ni no ila sini iga propose sa kay Sir Feliciano ang ila sini nga suggestion sa hanay sa mga negosyante nga base pa man lang Action Rex no kay Sir Frank Carbon mapamatian man ang ila sini nga hanay nga kung may magbukas nga mga negosyo actually pilaman ni Action Rex mo under national guidelines ng national IATF pilaman lang ka mga type of businesses ang gina-allow nga mag-operate under MECQ.
Pero amo na kani ang malisod sang carbon kung mahimo pa lang tubutan man no ining public transportation bisan jeep action Rex para at least mera sang masakyan ang mga empleyado no action Rex under MECQ. So, Kumag-amuna, ibalik ta lang sa GCQ, gyapon ang status kaya kung mag-GCQ, may public transport, plus man iban nga baligyan, bukas man na. Kaya malisod ang carbon action Rex, duwa ang ginapangatubang ng problema sa siyudad sa Bacolod ng Negros Occidental. Una, hindi naman nagkahangyara ng COVID-19 local transmission kag ikadua, amo ni ang kawadaan sang trabaho kag livelihood action Rex. Pinalantaw din ni Carbon ngayong kaso mag-improve no ang sitwasyon diri sa may syudad. Kaya siniginalantaw nga base hindi man sa ulihin tapos until September 30 ining modified ECQ diri sa may syudad sa Bacolod. So depende ni Action Rex no kay Sir Carbon sa mangin outcome sa sininga pag sinapolopod man si retired General Feliciano Buas Medlao. This time niya upod ang mga provincial officials action Rex. Aling palihaga. Subong daw, dahil daw nag-meeting man ng mga city officials subong nga adlaw? Subong adlaw action Rex actually ongo. Nagila sining pag sinapol, dila sa may Mascaracol sa Bacolod Government Center. Rason nga hindi kita maka-discuss no? Wala may nagasinabat. Sila may mga self-construction Rex. Ini ang inapangunahan ni City Administrator M. Ang, ang Executive Director sa Emergency Operations Center Task Force. Closed door ang meeting, kag daw masinsinan ginang ginaistoryahan? Kay as early as 8 a.m. action Rex, ara to sila sa Mascaracol, no? Ining mga city officials din naton, upod man, no? Ang mga official naging padala diri sa National Government Action Rex. Wala pa kita sang initial ng mga information kung ano mga ginpangtalakay or mga substantial update angot sa COVID-19 campaign sa syudad sa Bacolod. Kaya may mga information mga Action Rex no sa Bacolod PIO nga at subong nagasigi po ng ilang sili nga meetings magluwas abing nga sang lunch break kagti after lunch ipadayonon or continuous naman ang ila sininga pagsinapon dira sa may Mascaracol sa Bacolod Government Center. Sige pagyapon? Nagasige actually sa buong lunch break after lunch mabalik naman sila. In preparations ni para buwas nga pagplastar nila sa manugabot nga mga NITF group. Boss Medlao, sige ang Secretary Ando, kag pila ka mga NITF officials, mabot diri sa may syudad kay ESS ang sitwasyon, kag ano pagid ang pwede mabulig action Rex sa COVID-19 campaign sa syudad sa Bacolod. Actually, wala kita sang agenda sa nga pag sinapol. Okay, daw ka gulpiada man ni action dahil nga pag sinapol mo? Do ka gulpiada ni kay kagabi lang pagkatapos to ni Presidente Duterte sang hinunanon to gaga palayag yang mensahe nagwa gilayon ang mensahe nga ipaydalom na sa MECQ ang Bacolod kagang Lanao. Amo ni siya ang na-surprise gid no ining mga city officials rin naton. Even si Mayor Bing kagahon na siya nakapagwa kanya video message action Rex nga nakibot man sila no nga sa bulan to nga tion nagwa ang resolution number 69 action Rex sa IATF dito lang hibaloan nga modified ECQ ang syudad sa Bacolod starting today as September 30 nga supposedly GCQ pagkatapos action Rex wala pa tapos ang GCQ nag-shift kita dayon sa MECQ bangod sining pagsaka at COVID-19 cases dito sa mga syudad. Actually, isa dito sa mga ginbatihan ni Health Secretary Francisco Duque III. Ining resulta action Rex sang mass testing naging patigayon sa syudad sa Bacolod. Kaya sa karon, ang nagahulat sa karon ng publiko ang sa mga specific ng mga guidelines under MECQ action Rex. Second basihan naton ang mga national nga guidelines niya muna nabutan nila nga no public transportation suspended may pila lang ka mga negosyo nga ginatugutan
nga maka-operate Action Rex na pila ka mga workers nga gina-allow no nga makagawa sila sini nga mga panimalay para magtrabaho, especially ang mga workers nga naghatag sang essential nga mga services sa komunidad. Balikan nato na si Sir Frank Carbon, ang Executive Officer sang MDCCI, ang sini nga reaksyon sa MECQ status sa Bacolod City. Ang amon reaction una gid is sige na lang anay. Anyway, ang tanan, since why man round trip, close na lang anay. Kaya kan mag-abri ka, huwag ka man empleyado, huwag mo siya sakyan. Kung maka-update man ka, huwag mga customer yapon, huwag man sakyan ng customer. Kamalan mo, ang atong tao, 90% public transport na ginagamit nila, bus, jeepney, tricycle, 20% kasi 95 pa. One, no? So everything stop, especially the business and even just the employees. Kung sige na lang, anay, 1 taon, tanido na marami kadlaw, by tomorrow, si General Mel Feliciano, upod sa aton opisyal sa probinsya, si Governor Bong, kag si Congressman Albi, Guro, magtawag sila meeting kung General Feliciano, makonsulta si General Feliciano o ng probinsya kung ano ang ito sining MECQ, anong ila plano. So konsultahon nila kami, drama pabutyag kami no sa amon nga mga plano man, amon suggestion. Like kung abrihan yung amon tindahan, dapat abrihan yung man, iskan jeepney na lang. Kaya useless, abrihan mo. Huwag man amon tiyato, talagyan. Huwag man customer makakanto, no? Di ba? Oo. Action Rex, sama to ang sentimento kung pagpabutyag man ni Sir Frank Carbon sang MDCCI. Natabo rin ni Pagtong Domingo nga dalawa Action Rex nga mayara sa pila ka mga negosyo nga gin-allow nga mag-operate bisan nga suspended ang HQ paint. Kaya muna ang mga malls nato na mga commercial establishment sa Daligi lang kay balikantanay si Action Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Close meeting actually ang gakatabod ra sa Bacolod City Government Center. Way sang iban nga makasulod mga kaaksyon sa conference room nga ginapatigayon sang mga miyembro sang local IETF headed by Mayor Bing Leonardea as of this broadcast time. Balikan ta si Action Dale. Yes, Action Rex. So karon na hulaton na lang sa mga ka-action naton ang update kag resulta sa sining pagsinapol kag kun ano man oras nagabot-bas nga adlaw si DILG Secretary Anyo, si Chief Implementer sa National, si Sir Carlito Galvez Junior Action Rex kag kun ano ang sining paghimuon no eksakto or mga plano para sa Bacolod nga makabulig paganhagan sa COVID-19 cases Action Rex. Mga update, kabalita gikan sa Bacolod. Pila ganing record kapon sa Bacolod Action Dale? 50... Kahapon Action Rex, 58 ang mag-o nga COVID-19 cases diri sa may part pa ni sang mass testing to kung hindi na? Actually, Action Rex, kay utay-utay abi ang ila sining pagwasan nga datos. Dawgin kulbaan gito ang National IETF sang resulto nga kadamo-damo tong pagmas testing bla. Dawag gito kadlaw ng pagwa nga sundanay nga kadalagko sang numero. 531 mo ang overall nga results ang tatlo kadlaw nga mass testing sa Bacolod, August 27, 28 kag 29 Action Rex. Kahapon nga data, 58 new COVID-19 cases sa Bacolod, may 27 ka mga new recovery Action Rex kag wala sa new death kahapon nga adlaw based sa pinakauli nga datos sa gintagwa sa DOH Region 6 Action Rex. Overall may 1,694 Action Rex or 1,925 ka COVID-19 cases ang kulubaan diri kay mas damo na ang kaso sang local transmission sa LSI sa OFW Action Rex. Ngayara lang niya sa 231 ang LSI kay OFW samtang ang local transmission or local cases 1,694. Nagpilo sa pilo kag sa pilo amo lang record subong kay nagdumudamo naging local transmission Action Dale.
correct action Rex sa pilagid na kapilo no ang kun kayang number sa Grabe. tula niya nagabutig ang numero nga gina-present sa Oo. DOH just tula niya nagabutig amo na siya ang real picture sa COVID-19 situation sa syudad sa Bacolod. So amo na siya na 1,925 confirmed cases diri sa may syudad kadang recovered diri nato na yara naman sa 720 action Rex. Mga update, yung balita gikan sa Bacolod City Government sa Direct Action Yo Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat gid Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Last 12:15 na nga oras. Sige, samtang naga timo-timo kamo, dali gid lang ha. Aksyon Brian Morden, balita sa Nokpo. Aksyon Denabuso sa Patrol. Balikan ko lang kamo dugay-dugay plus ang aton sining nga mga out-of-town reporters. May tisiko lang balang imo sining nga lawas? Agapasumbanwa, mabugaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sagsay anong nagkalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado,
pagtubo sang ila sining nga mga radio sets. Ginapangayo namon ang gamay ninyo nga pasensya. Kay hindi ninyo kami mabatian. Kay nga on trouble pa, no? Ang transmitter ta, mga kaksyon, no? Sa mga kaksyon ta dira basi any moment from now or within this day manumbalik man sa kanginan ang inyo sininga waragwagan, no? Pero subong siniti ara lang kita via Facebook Live sa Action Radio sa website pwede ninyo mabatian through www.actionradiobacolod.com.ph kundi gari sa YouTube channel sa Action Radio Bacolod. Ayos, sige. Daligid lang anay mga ka-aksyon, matagta pila ka mga commercials. Ang inyo sini nga mga mensahe at tagan tanay talupangod ha. Daligid lang sa aton sini nga pagpangalaga. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige sa mga kaksyon ta dira, may lang pag-monitor kay Erla Vega, kay Mama Gineto, monitor man, kag kay Ariel Kabatak, Aslang Kobe, ang pag-ibig officer, pag-ibig office, Aberman, anong Aberman ni? Way ko ka insinde, no? Anthony Jones Tabulong Havilio, may lang pag-monitor, no? Ayos Sige, Anthony Jones Tabulong Havilio. Kag kay Belen Salao, kay Corazon Pantua, dara sa Handumanan. Wala signal, trouble mo. Karon dugay-dugay. Ulat-ulat talang ninyo mga kaksyon, no? Martin Aliling, may lang pagpamati kag kay Kenneth Iscarelia, may lang pag-monitor dara sa Silay, no? Ga-work siya Bacolod, Rico Office, Gatanaw. Ayos, sige. Thank you, gid. Salamat, gid Kenneth Iscarelia. Kay Sinayda Tumayan, Tibaklanay, gali na. Anong Tibaklanay man? Mugidya. Anong dawa mugidya? Sinayda Tumayan, no? Sinayda Tumayan, klaruha maningi mo siniginapang text niyo. Anong tibaklanay kag anong dayaw mo gidya? Anong dawa mo gidya? Anong dawa mo man? Regyantan Villalon, may lang pag-monitor. Thank you, gid, sir. Regyantan Villalon. Kay G-Plans, kay Gents Plus, off-air ang Action Radio sa Transistor Radio, FYI Action Rex. Gani man. Ayos, kay Jo Marie Aguilar, may lang pag-monitor kay Carmen Estrella Bravo, kay Chris Vilma Trias, sang Estefania East Homes 3, may lang pag-pamati. Kay Mers Labrador, may lang pag-monitor Merls dira sa Barangay Granada. Kay Fred Ninya, Kagawad Peter Nobles ang Panukoy, may lang pagpamati. Christian Roas ang Victorias. Kay Gian Resicio, ga-monitor lang sa sining mga tinion. Kay Mark Anthony Binetes, watching from Saudi Arabia. Thank you so much, Mark. Kag kay Batjo Bats, ang ginmitingan nila kung pila nila ang maganit sa national budget para sa syudad. Kaya amuman na ila ibakal boto sa nason ng eleksyon. Ayos Buyong ginisi Batsjo na kayo human ko si mo Batsjo ba? Ayos, salamat gid kay Mark Anthony Binetes, gatamyaw lang sa Binetes family sa Tangoba. Kay Nailaner Cordero, Action Rex, good PM, kabay pa, may public transpo lang. Gani man. Sige. Liza Joy Elon Amoroso, may lang pagpamati dira sa City Planning and Development Office. Belated happy birthday lang sa office mate ko nga gwapa nga si Rot Arcolas. Libreng lunch. Thank you so much, good Liza Joy Elon Amoroso, and belated happy birthday sa kay Roth Arcolas. Kay Marian Sabido, may lang pagpamati. Kay Marian Sabido. Phil Ipino, may lang pag-monitor, no? Jocelyn Kalamaan, may lang pagpamati kag Sinayda Tumayan, no? Ayos. Sige, kag sa kay Carmen Estrella Bravo,
And kay Inday Chris dira sa Barangay Estefania, kay Carlo Manggubat, sa Redwin Pinida. Salamat sigid, no? Ang iban sini karon naman mga kaaksyon sa pagpanumbalik sang inyo sining palatuntunan. Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Standard Time, las 12:28. This time check is brought to you by ACS Manufacturing
Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:30 na nga oras 12:30 na mga kaaksyon tig palanyaga na mga kaaksyon no. Kada mo gid sa nagatingala nga wa ta broadcast on air no sa mga kaaksyon ta dira sa mga listeners. On trouble pa na trouble ang aton sining nga transmitter pero within sining adlaw tinguan gid nga makabalik sa kanginan ng Aksyon Radyo Bacolod. Lawig-lawig na since makay nasang kagaho no. Sige lang may Facebook live pa man kita. Ayo good. Sakay Dino Alec mangkot lang kami wala na kamo sa radyo yawan pangita mga fans sa Aksyon Radio ay pwerte Dino Alec ari lang kami to ga broadcast kami via Facebook Live no ayos sige kantuan ta ng balita ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Nokpo nagpasagod baboy sa mga pigado agud likaw maghimo sang krimen. Kagiban pang mabalita sa Nokpo yaring report ni Aksyon Brian Morden. Aksyon Bri. Aksyon na Rex lainon ta ba ng balita sa sining udto. Gani man kay kabudlay ko kaysa nga daw COVID lang ni tanan ni daw magkala COVID na lang kitas ni no. Pero pinag-kwan, rinandan, COVID daw nadlaw. Gani. Pinahanglan gini pabalo. Pero ano yun, pwerte man nga abilidad sang bagong pungko di bilang kwan, Nokpo Director sa Negros Occidental Provincial Police Office, Police Colonel Romy Palge, kay nangita siya sa ideya Action Rex kung paano mabuligan ang mga kautoran naton nga pigado. Then ang iban diri ang pamilya involved bala sa kinawatay, involved sa pagbaligya sa illegal nga droga, ang iban ti nagahimo gid sang krimen. Pag-istorya siya sa Negros Occidental government nga magpasagod sang baboy sa sini nga mga persona Action Rex. So nagligad nga si Mana duha na ka lugar ang nahatagan nila sang baboy ang Pontevedra kag Victorias. And galing ang baboy ni Action Rex, hindi niya breed nga baboy, inablang mga dasig magdalalag ko. Kundi baboy Bisaya ni Action Rex. Baboy Bisaya ne? Oo, mga kwadlaw, mga gagmay lang na. Kay suno sa iya para hindi magproblema ang manugsagon sang ila inog pakaon. Nga bisan lang hilamon lang daw kung mga bisol dira gabi. Ubad sang saging pwede nila lutuon kag ipakaon Action Rex. Kag kon magbata na ini kailan pa bataon gid nila ang iloyan kwaon. Kag ang iban nga bata dire ihatag sa iban para sila naman to magpatubo sa sining baboy. The livelihood program sang TNP kag Negros Occidental Government Action Rex no. So ang naga-identify sa mga pamilya or mga tawo nga pwede hatagan sang baboy nga ini ang kapulisan nga dira na assign mismo sa nasambit nga banwa o kon syudad.
Kad kon aran ang baboy sa ila poder, i-monitor gini sila Action Rex kay para masiguro nga natakap ini sang maayo kag hindi pag ibaligya kag ang lain pag dire kon base litsonon Action Rex. Amo na nga kinanglan i-monitor gid sang kapulisan. Kay kung hindi pag i-monitor sang pulis nga nag-identify kag kung madula ang baboy, ang pulis nga nagkilala sa sinang apigado nga gintagaan baboy, siya ang mabakal sang baboy kag i-replace niya. In short, siya mabayad kung madula ang baboy Action Rex. So, target karon sang NOCPO nga malikop ang mga lugar diri sa Negros Occidental, labi na gid sa mga remote areas na nagakinahanglan sang bulig halin sa PNP. Actually, gitawag nila ini nga bayanihan spirit ini. May connection sa Household Integrated Support for Peace towards Stronger Region 6. Pila ka baboy nang napasagod ni Action Bray? Subong duha pala Action Rex kay gina-identify gid ang tawo nga kapablig lang magsagod Action Rex. Gani man. So, hindi sila basta-basta maghatag nga kung may background ba lang nga hindi kabalo or nuntuhan o kano ti kanugon kuno blas ang gastos ng gobyerno. So ginasiguro Manila kinekwaan sa nagakaigo nga background. So no padri kay Palge nga ini pamaagi lang sang kapulisan nga magluwas nga nagapatuman sila sang katawhayan sa lugar. May mabulig pagid sila sa publiko kung paano magpatinad sang ila kaugalingon kag suliton ta ini ang mga tika nga ginimo nila para nga hindi na maghuna-huna pa mga tao nga maghimo sang kriminalidad labi na gid sa pigado subong nga sitwasyon. Ari si Palgi angot sini. Montevera, meron din sa area ng Victorias na kung saan maiyak-iyak yung binigyan natin ng native na baboy. Wow. Hindi para ihawin. Ito po'y aalagaan nila at pagka nanganak po ito, yung ina at saka yung dalawang anak na baboy ay mag-i-stay sa may-ari o nag-alaga. Tapos yung the rest na mga anak na baboy na yan, i-distribute natin sa mga tao dun sa kapitbahay. At next ang kuwan na purusyon lang kay sa Layo Santiago, gabi ni Sir Palgi sa virtual press conference kaina. So, masagap mayo sa atong kay presscon kita via Zoom man no, sa kapulisan sa probinsya sang Negros Occidental. Pakaronan ko karon ng ibang nga balita sa hapon kayo ang Negros Occidental umpisa nga nagpungko si Palge sa ikatatlo nga tiniyon liwat nakabato naman sang maayong record ang Negros Occidental sa mga bulan sang Hunyo, Hulyo kag Agosto. Mayo ang rating nila sa ginatawag iyang performance evaluation. Ining ginatawag nga unit performance evaluation sa Region 6 nagapanguna ang Negros Occidental. I-plastar ko ni karon sa gabi kag iban pang public affairs program sa Action Radio Bacolod. Mga balita gikan sa NOCPO, Action Brian Morden nag-report una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Thank you. Salamat gid Action Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 12:38 na nga oras, 12:38 na mga ka-aksyon. Sige, matapos ang balita ni Action Brian Morden sa NOCPO sa iluhantang balita sa BCPO kon sa patrol, no? Sa iluhantanay sa Action din sa patrol nga balita, ini may kangtanan sa transport sektor, nag-aapilar kay Mayor Bing nga ipa-review sa NITF ang rekomendasyon nga ipaidalom sa MSCQ ang syudad. 50% sa mga dipasayro nga sakyan naguntat na sa pagbiyahe. Yaring kaundan sang report ni Action Eden Abuso. Sa patrol, Action Eden. Action Rex, pangabay sang transport sector kay Mayor Bing Linerdia nga ipa-review sa National IATF paagiman sa mga representante ba nga rin sa karon sa syudad ang ila sini nga desisyon nga ipaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine ang syudad sang Bacolod.
Sino kay Diego Malacad, Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center, luyag nila siya Rex mathagan kung ano bala ang nangimbasihan sa mga opisyal sa nasyonal agod ipaidalom sa mas hugot nga quarantine mode o kung quarantine period ang syudad sa piyak nga Miyerkules pakuntani natala na ang pagsapol sa mga opisyal sa syudad para sa ila sini nga assessment. Dugang pa, wala makapreparar ang tanan, ilabi na ang mga drivers nga temprano pa Action Rex kaina nagbiyahe. Apang pigin sa wine sang kapulisan, bangod nga kung basehan ang guidelines ng NIATF, wala ginapahanugutan ang public transportation sa idalom naman sa MECQ. Kalayag pa ni Malacad, wala nag-agi sa insaktong proseso ang pagpatuman sa panibagong quarantine mode kag wala man napabalos sang insakto ang publiko. Kay daw ka gulpiada lang nimo. O, amo ginasyon Rex kay kung sa aton na hibaluan alas 9 kagabi, nagipabalo nga amo ni Tinas 9 kagabi why na sang nagabiyahe? Correct, Action Rex. Di pagbugtaw nila MECQ na? Amo na gani ko na Action Rex sa sulong-sulong sa ibang medyo relasyon. Tumuha adlaw, na yun, ay pakamubot ka adlaw, break na ko. Gani, daw mo na blaw? Oo, hindi mo may tsindihan. Di kaluluoy di ang mga drivers naton, sang di pasero nga salakyan. Correct, Action Rex. Yung ito hambal nila kaina nga tinakabiyahe pa sila abi, duha ka trip. Kaya di ulo adlaw, pamanding naghugot. Ang aton kapulisan, actually, Action Rex interview subong gani sa makita, ta daw, ay na ni 50% nagabiyahe sa syudad do? Oh, correct, Action Rex. Ang kaluluoy naman karon ang mga empleyado nga wala sakyan pa uli. Oh, sama na. Amo na da. Oo, si Kaina pala ang mga alas 10 sa Action Rex. Kay may baloan taman nga may pila ka barangay nga nag-certify man sa ila sini nga mga drivers. Nga until 10 a.m. makapangdulong lang sila at least sa mga empleyado sa ila mga ginatrabahoan. Pagka 10 a.m. magrahe na sila. Kaya pamangkot naman karon hindi man wala man sang lana ang mga tao para makapangaplas sila. Gani, para magpanghaplas kang maglulupad sila pa uli. Oo, na karang kabudlay gid nga sitwasyon no. Ti anong matabo sina karon man? Ate, ang actually Action Rex ginapakigangutan ta si Sir Pico, pero I believe ara man ang kapulisan sa meeting subong ginapatigan sa aton nga LGU kay mismo sila sa mga border checkpoints sa Action Rex. Pero may mga nagabiyahe pagid man? May mga nagabiyahe pagid man Action Rex, pero laka na lang laka na gid lang. Oo, laka na lang yun kayo. Kaya tapos nahibaluan sang aton ng mga ka-aksyon, nga wala na sang biyahe, cancel naman ang mga schedule tani nila nga kantuan subong mga adlaw. Kaya pwede nga halin sa handumanan, malakas sila pa downtown. Do ka alang-alang naman natin ang iba Action Rex, amo nang nagahulat kag sige pamangkot man sa aton ang tanan, especially sa mga businesses ni Balat Rex. Kaya hindi tanan maka-provide sang salakyan para sa ilang empleyado. Okay, wala question nga pasugtan sila nga mag-open sila sang business nila magsige dira. Galing kay kaluluoy naman ang mga empleyado Action Rex kung ang duty nila las kung bang lakaton lang sila kung skateboard, sila kung nagabike sila lang sila alas 6 na. Kaya amo na ang isa sa mga ginapamangkot nila Action Rex na. Pero anyway, tayo mo na pangabay kag ginalauman gid sang transport sector Action Rex at least na-consider sila abi. Hindi lang ang driver kundi ang mga riding public man Action Rex na wala isang ikasara nga mag-hire dira sa mga private na mga salakyan nga magsugat dulong sila umpisa subong nga adlaw tugtog naman sa Setyembre 30. Kaya do isa ay Action Rex usually mag-shift sila sa quarantine mode, di ba? Latag 15 days lang. Subong niya, dugin kuana nila, gintingog na kumbaga, kay hasta na sa Setyembre 30, ang ila sinigitalana nga under MECQ ang syudad sang Bacolod. So natiyan na danay na Action Rex no, si Mr. Diego Malacad sang Undok. Sa paringig dyan lang nasa nakita mga rules in debate kita ang Pilipinas is government of the people, for the people and by the people. Dapat may transparency. Anong bagian sang nasyonal sa sining pag-diyon nila sang MECQ, no? Kay supposed to be ma-meeting pa ang LGU Bacolod, ang province sa Negros Occidental. Upod na ang representative sang national IEPF nga rin nagapalubong sa Bacolod. So ang natin na ko na may ang paling
presidente, wala may deliberation sa reported sa kada sekretary. So, nag-report si Secretary Galvez na ang Bacolod dapat may ilibit gawang desisyon. So, mag-support ni Secretary Duque. Ang kailangan natin din sila nagbase. Anong ginbasihan nila? Nagbase naman sila sa mass media or ginakulat pa supposed to be ang meeting. Actually, kabahay lang to sa pagpahayag man ni Sir Gumalakad. Kagin point out ni Reaction Rex, no, na ang ginapamatian, subong kag ang nagadesisyon para sa mga quarantine mode abis, ang sining nagapadala ng COVID-19, mga ex-military, ex-NBI, mga mga Reaction Rex, ang ginahalinan. Kagati gina-question niya na duwala na kuno say ang mga pahayag man o konsuhestyon sang aton sini ng mga authorities gikan mismo ya sa health sector. Pag di pangabay nila, Chenrex, so para sa mga hambal sang iban, ang lokal diya nakahibalo kag naka-assess kung ano gid ang matutuod ni nagakatabo kag sitwasyon diri man sa syudad sang Bacolod. Kaya mo tani ginalauman nga after meeting payatani kagapon kag sa buwas gali I mean kag ang assessment dira pa mabase kung tani pero tanan kita kag mismo ang city officials nakibot sa palayagman ni Presidential Spokesman Harry Roque kagabi. Bantayan na Reaction Rex kay titugtog sa karon nagahula pa man ta kaya mo tong hambal sang taga city kaina nga pero te ang biyahe sa mga salakyan ano ni magasigi-sigi lang ni? Kung basihan gid Action Rex sa National IATF guidelines wala gid ya sang public transportation. Pero balon ta na kung ano mga desisyon ni Mayor Bing galing kay Action Rex kung ano ya ang mando sang nasyonal do balaan ta man nga amo ginayang ga-prevail o kung amo ginaya ang ginasunod. Basi lang mapangabay o kung naistoryahan man nasyonal kay we believe may mga representante manig National IATF ngayari diri sa syudad sang Bacolod Action Rex. Sige. Balita halin sa patrol ang Ka-Action ni Action Ida Naboto. Una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eden Naboso. Balita gikan sa Patrol, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:46 ang aton oras. Yari ng pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement ang Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo, pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton siningalawas. Ano ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Nagabulig panubos ang mga mataas nga blood sugar, bad cholesterol, sobrang asin, uric acid, hyperacidity, creatinine kag madamo pa. Nagadugang man sa supply sa mga kakulang sa mga vitamins kag minerals sa aton sininga lawas. Makabulig sa constipation, gintingob nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas, kompleto ang benepisyo. Equality products ang Doc Kiko Alternative and Health Food Center, Evergreen Herbal Capsule aprobado sa FDA, mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa lugar. Magtumar lang adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Para sa dugang sining kasayuran, sarang mag-text o magtawag kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595. Ang Evergreen Herbal Capsule sarang mabakal dira sa 978 Pharmacy sa siyudad San Cadiz, sa Our Lady of Pilar Drugstore sa Cadiz City, Saint Veronica Drugstore sa Cadiz City. Yara man dira sa Saint kun Botica Centrox sa Victorias, sa Kingtown Victorias, sa dira sa Saint Anthony
Ayos, daligid lang ginamanamyaw tanay kay Antilo Chong. May lang nga pamati kay Mr. and Mrs. Socorro Chong sang Silay City nagapamati di sa inyo station. Great lang Antilo, Great Antilo Chong sang Tangob. Ayos. Kay Anali Oy, daw gira ang nagakatabo subong nga gulpi lang galinupok na dayon. Rijantan Villalona Rasasiga. Kay Paul De La Rama, hello guys, off-air kamo sa radio. Gani man. Kay na pa na sa nga gasera. Basi karon dugay-dugay man nung balik man na. Alicia De La Paz, ayos. Sige, Madam Alicia De La Paz. Jose Hierson Lapinig Honyo dra sa Stonehaven sa Barangay Granada. Kag kay Dali Villanoy Balamila, liyolong no, mo mandi ang ginapamangkot ko daw wala na kami signal sang ila radio. Gabinarak na ho. Ayo. Di kay Waita signal subong kay may trouble pa. Makasulod boss. Okay. Sige, dali lang pa rin no ha. Kay Miles Marter, mabay lang sa bangga. Hihi. Anong mabay to? Kay pwede makagwa ang MWF sa HQP. Tindi ta subong TTHS subong Kay Carlos Goraher, may lang nga pag-monitor Axorex, may quota siguro ang mga doktor ay. Kay nga nakapamangkot ko sina kay pareha sadto ang Iloilo nga nabungguan ka multicab minor de edad gindeklar nila nga may COVID nga ginotopsy to ang bata antes nila gindeklarar positive sa COVID please nagapraning na ang mga tao subong gusto ko magpakonsulta hindi na lang kay ginapangitaan ninyo swab test sorry for that pero amo na ang matuod. Salamat, Axorex. Gani man. Leo Longno, may lang nga pag-monitora. Carmen Estrella Bravo. Happy birthday lang kay Dulce Amor Garcia. Kag kay Rona Regida Traba, good PM lang. Corazon Pantua, may lang nga pag-monitora. Okay. Sa kay Michael John Season, greet lang sabat sa 88 Sumag Elementary School, gapaurok-urok gid sila subong from Paranaque. Salamat gid. Rachel Bihag, may lang nga pagpamati. Rachel Bihag. Kay Rene Hamilo. Kung bukas ang SM. Bukas mo na sila. Ariel Kabatak, kay Jen Respe, sang Barangay Antipolo, Pontevedra. Rosemary Valles, sang Puente Villa Subdivision. Kay Christine Feliciano Kaongga Ibkaser, good PM, aslang ko please kung ano ang status ng Bacolod Subong sa no paihan makagwa si Mayor Bing, makapagwa si Mayor Bing sa executive order. Basi karon sa gabi subong sining meeting pa sila Christina, way pa sang klaro gid nga kaundan kung ano gid karon basi kung makakuan sila makapagwa na sang executive order. Rose Guevara, nanamian gid ko mamati kay Axorex. Okay. Ayos Inday Rosa. Rose Guevara. Kay Remy Villamarso dara sa Irorico. Salamat gid. Kay Joy Sumugat sa Multinational Paranaque, no? Greet ko lang gali pamilya ko sa Pontevedra, Barangay 2, Sumugat Family. Gapamati gid sila subong sir. Josefina Alasio, may lang pag-monitor. Ligay Villares Archibar family, may lang pag-monitor. Kay Daniel Alpetse, may lang pag-pamati Daniel Alpetse. Kag kay Carlos Gulaher. Nonoy Castaneda ho, may lang pag-pamati dra. Anthony Jones Tabulong Havilio, Barangay Inayawan, Kawayan. Kay Corazon Pantua, may lang pag-pamati, no? Sige, daligid lang mga kaakson, balik lang kita dugay-dugay. Pag-uwi, haharapin pa ang labada kahit naka-wash.
simbanwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon patayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo patayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan patayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginagang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:58 ng aton oras. Kadtuantang mga balita out of town. Unahon tanay si Aksyon Roger Guti, balita sa siyudad sang Cadiz. Ini may kang tanan sa 34 anyos nga lalaki arestado matapos ginserbihan sang warrant of arrest. Yari ang detalye sining balita upod na kay Aksyon Roger Guti. Aksyon Roger. Yes, Action Rex sa mga balita gikan dinhi siyudad sa Cadiz, 34 anyos na persona ang ginarestar sa mga katapos ng kapulisan. Matapos ini nagapatubos sa kaso act of lasciviousness in relation sa Republic Act 716. Ang gindakop gidala kay Andy Diazes, isa ka pumuluyo sa Villa Luisa, Barangay Luna, siyudad sang Cadiz. Kag inisya ang hulugan sang mandamiento de aristo sang RTC Branch 60 sa siyudad sa Cadiz nga ginagdaan ng Honorable Judge Reynald Puentevilla, acting judge sang RTC Branch 60 sa sining
syudad. Ini ang warrant of arrest nakapit sa Marso 20, 2018. Way mapayag kung bala na pila ang iya sining recommended nga bail para siya makapiyansa ka makangkon sa temporaryo nga kahilwayan. Ini siya karon ang dipinado sa Bahinsang Cadiz City TNT Custodial Facility. Matapos yung ginakop kahapon mga alas 2:59 ng taklas sa hapon sa nainabitan nga lugar. Report. Action, Roger. Sa balita una sa action. Action, Roger. Wild, Action Rex. Oh, bali, kamusta subong da ang syudad sang Cadiz dira? Partis COVID-19? Daligi lang, Action Rex ka daw, medyo, ano ko lang, ako nga monitor, siya daw, ay mas tuning mayo. Okay. Sige, subong mabatihan mo ako. Okay na? Arana. Sige, masanag pa sa palabuton mo na Kamustang syudad sang Cadiz, parte sa COVID-19, Action, Roger? Yes, Action Rex. So, actually, kahapon, wala sa may nagdugang, pero may 4 nga recovery. Kaga mga 73 ang kaso sa syudad sa Cadiz sa karon. Ang CDRR mo na mo diri para nga lockdown nga gindivide ini sa Japon sa duha. Ang isa ka team ara sa Cadiz Arena agod nga ini Action Rex ang mga responder kung may mga insidente gitman magkalatabo kan kung kinalano may sugaton bala ganito na ang kalan. So amo na subong sitwasyon. Bali ang city disaster ninyo tapos ng quarantine ni board member Samson Mirhan? Yes, kasi under sa iya kasi kabalo kita Action Rex ni isa diri ka driver pag isang ambulance na among diri nga disaster ang nag-positive man kanito gani kaduda si board member yung Mirhan nga nakukuha siya dito sa local transmission Action Rex. Okay. So bali duha ka team ni ginto nga ni ang city disaster ninyo subong. Action Rex medyo choppy gid ang akon diri nga pagkuha mo mga monitor na akon. Okay. Dahil daw maalang akon diri nga area subong. Sige. Anyway, okay na lang Action, Roger. Salamat gid. Yes, Action Rex kasi mo niya sa magulong nga report kaga update na naton diri kabay sa kamon nga IT at ko na ano pagit update naman may ari pagit nga sunod sa report karong adlaw yan nagsulod naman nga positive sa tong mga na swab test kang nagligad nga si Mana Action Rex. Direkta po ng tanan sa sinat ng Cadiz na sa balita na sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutin nag-report. Sa Bacolod, Aksyon, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Roger Gotti balita sa siyudad sang Cadiz. Matapos ang balita sa Cadiz ay luwan tanay ang La Carlota. We have Aksyon Percival Villamor. Ini may kang tanan sa suspek sa pagpanglutang arestado sang mga kapulisan. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Percival Villamor. Pers. Yes, Action Rex, ang suspetsado na dakpan sa aton kapulisan sa banwa sa Moises Padilla sa aton kapulisan diri nga sa diin ang suspetsado karon ari sa prisuhan sa Moises Padilla nadakpan ini pinaagi sa pursyot sa aton kapulisan. Pinaagi ni sa pursaman ni kag sa pagpamuno ni Police Captain Babor nga bagong chief PNP diri sa Moises Padilla. So ari ang pahayag kag sa interview sa Action Radio sa kay Police Captain Babor sa Moises Padilla pinaagi sini sa pagdakop sang suspek sa pagpatay niya sa biktima pinaagi sa pagtiro sa armas lutang. Sir, may agalad kita subong sa BBB program sa kay Action Rex Kantong. Paano ni nadakop ang aton nga suspek, sir? So, bali ang aton nga sa shooting incident natabo ni siya actually sa September 4, 2020. No, diri sa may area sang barangay Daan Banwa, barangay Ginpanaan, Moises Padilla. So, ang victim naton si Arman Trisby, 39 anyos, gagang
suspitsado mo si Leonorico Paguntalan Jr. So sa amuman nga lugar. Bali ang natabo sini sir sang mga alas 9 sang gabi, September 4, natabo ang shooting incident, no, pero gin-inform nila sa kay malayo-layo na ni gawa sa Banwa. So nakabaton sang tawag ang aton nga hotline sa police station mga alas 11 na sa gabi. So ginrespondihan sa aton nga mga pulis, no, lead sang ginapamunuan sa akon nga deputy si Lieutenant Oro. Nag-proceed sila dito sa area, no, kag nag-conduct sa investigation. So hasta nga na-identify nila diri ang aton nga suspect na si Leonorico Paguntalan Jr. Kag gintinguan nila nga madakop sa amuman nga oras, pero wala malambot, no, so nalambutan pa kami hasta maaga. Hasta nga nagpadala ako dito sa dugang nga tropa para nga makapawayway man ang ato dito nga nakabantay kag nagasunod sa iya. So nakuha nato ng suspect actually dito na sa area sang barangay Kabakungan, no, Sitio Tikoy sa La Castellana. September 5 na, no, sang hapon. So nakuha sa sang aton nga tropa kag nagbulig man ang ari diri ang tropa sang Regional Mobile Force Battalion kay medyo malayo na ning area. So nangay kita sang assistance, so composite team na nagsaka dito. So nakuha nato ng suspect dito sa Sitio Tikoy, barangay Kabakungan, La Castellana. Live kita subong dire sa mga Moises Police Station para sa BBB program, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Percival Villamor nga report sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat sa Aksyon Percival Villamor, balita gikan sa Banwa sang Moises Padilla. Aksyon Radio Philippine Standard Time, launa sa isang aton oras, mga kaaksyon namon sa kanginan, no? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang mga kaaksyon kay mahatag tanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19.
Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, la 1:11 ng aton oras. Sa mga kaaksyon tadra kay Rodita Trinidad de Crosset. Wala gid ma'am, no? Basi karon dugay-dugay halin pa ni kay nasang aga, no? Kay John de Cleven Duran, Action Rex nga wa ay kamo signal subong. Gani man trouble pa ta sa transmitter, no? Kay June Isak Pantua, Action Rex diri kami anay live galantaw nga wala kamo signal. Ga follow up ang amon nga mga technical partners, no? And kay Isaac kay Cativer malang pag-monitor kay Mary Jane Mendoza, Rose Guevara, kay Silly Chong, good PM lang, patamyaw lang ko kay Grace Makahilig sang Barangay 5, Silay City, Galantaw, kami subong live ninyo. Thank you so much, Madam Silly Chong. Okay, Mark Anthony Castor Delgado, maayong Udto Action Rex, monitor gid kami di sa 4th floor, Esmeralda Street, San Andres Bukid, Manila. Tamyaw ko lang gali si Tita Dada. Okay, sige Thank you so much, Gid. No? Kay Madam Rona Rihida Trava, sir, good noon, aslang ko kon may biyay Bacolod from Dulid. No? Sige, pamanang aton sining Vallecar Transit, biyahidra no? Sa area sang diri sa probinsya. Sige man to, based sa kay Ma'am Jade Sibalios Blanc. Kay Ima Bilaong, balaan mo lain gid kon sa radyo kay nami ang sound bisan nagadiga mo ka makabati ka gid. Gani man. Sige Ma'am Emma, karon dugay-dugay basi pa man lang, no? Ralston Zaragoza, mayong udto lang sa Tagpalamate. Ayos, thank you so much Ralston Zaragoza, Marlene Diaz, kay Ontalan Patsico Federico. Puro lang kuno MGCQ ni Dasubong IQ. Hypertis Toto Rico. Sige Joby Nakamo Tampos, may lang pagpamati, no? Merly Gonzaga. Okay, thank you so much gid Merly Gonzaga, no? Liberty Binitin Obaldo. Dara sa Mansilingan, gritya lang hinablos siya nga si Edna Agayan gakaons pag may gid nga pag kao, no? Anto Lochong pamati man and kay Emma Bilaong and Paringkin Alonsagay, may lang pag monitor. Sige, kailangan lang nako sa tiyempo. Siling ni Jima Makilan, siling niya wala kami preparar bugas. May chance pa man galing kay bakal bla bugas sa munang problema, pero tiway pa man ginahulat-hulat pa naton kung anong resulta sang meeting kag implementasyon buwas, no? Sige salamat gid Madam Gemma Makilan
Salamat gid mga kaaksyon sa inyo sini nga pagpakigupod sa isa ka edisyon sa Aksyon BBB. Kita-kits kita buwas diri sa inyo sining palatuntunan. Salamat gid, standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa dinigi lamang manugay upod aksyon wal masugaton sa kinandan. Ako ang inyo sini ka-aksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Can't let you know Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.